Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka 23 anyos nga Iloy nga nagabusong ang patay pati ng iyang lapsag bangod sa COVID-19. Ginasiling nga ini siya ang nag-self-medicate. May report si Nico Delfin. Setyembre 5, isa ka 23 anyos nga Iloy nga nagabusong sang 7 ka bulan nga lapsag ang nagtaliwan upod man sa lapsag. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod AOC, Agosto 27 pa suno sa iya sang nagbatsyag sang sintomas ng COVID-19 ang pasyente antes ini nagpa-admit sa ospital sang Setyembre 4. Isa lang kadlaw sa ospital ang pasyente kag nagtaliwan. Gani pangabay ni Sorongon sa mga pasyente ang mga likawan ang mag-self-medicate antes pa man maglala ang balatian. Kag ang aton gid sumagi na-emphasize sa pumuluyo ang early detection, early treatment, early diagnosis. Kag hindi gid nila pagdaladalon ang ilang nga sakit. Nga kung hindi kita mag-seek treatment, kung tago-tagoon tang ginabatsyag ta, kung mag-self-isolate lang kita, mabutang kita sa peligro. Kay wala ta kabalo kung paano mag-atake sa lawas sa si COVID. Unvaccinated siya. Unvaccinated pa ni siya. Ang baby, ang ka-months daw, pila ka-months? Ano na pa lang siya, 7 months pregnant. Sa records ng AOC, nagasaka panaog ang kadamuon sang COVID-19 cases sa Bacolod humalin sang nagligad nga simana. Pero nagsaka sa 72% ang capacity utilization rate sa mga ospital, tuga man sang COVID-19 cases nga kalabanan severe cases. Dugang pa ni Sorongon, ining kabangdaran kun nga nagapabilin man sa alert level 3 kag moderate risk ang Bacolod. Gani ila naliwat ginhinyo ang Task Force Disiplina kag Bacolod City Police Office nga pabaskugon ang kampanya batok sa paglaptas ng virus, ilabi ng pagpatuman sang minimum health standard protocol. Okay, kung makita mo kisa, for example, subong ni nga September pa lang 15 na aton nga mortality. Ano pa lang ta subong September 7. So that means say nag-average kita 2 deaths per day. So amo ni ang mga ginabantayan sa Emergency Operations Center. That's why aton subong ginapabaskog ang atong preventive aspect. Ang Bacolod ang magapabilin sa General Community Quarantine with heightened restrictions tubtob Setyembre 30. Gani ginalauman sang pamunuan sang EOC ang kooperasyon sang pumuluyo agud mabuhinan ang kadamuon sang COVID-19 active cases. Ilabi ng kahangawa nga tugaman sang mas makalalaton kag makamamatay nga Delta variant. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.